komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending issue sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa atong city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tuntun las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome naman sa isa naman kabahin sang Istorya Espesyal. Ini naman ang inyong kubos nga alagad, Mark Salanga. Si Consignal Israel Ising Salanga. Good morning, happy Sunday sa inyong tanan. Today Happy Sunday. November 22. Tatlo. Sunday sang third Sunday sa tuig sang November kag isa na naka-Domingo, Christmas na or December na. Oo, 8 days na lang wala mo? 8 days na lang, bulan na sang Disyembre. Okay, so Okay. medyo kaluyan, gasigi-sigi ini ang aton nga pagnubo sa atong mga cases diri sa syudad sa Bacolod sa mabakod nga partisipasyon sang aton pamuluyo and of course in partnership with our government, no, kabay pa nga ang pagtakop sa tuig magahatag sa maayong balita kag resulta sa aton tanan. Mayong aga man sa kay station manager, no na di pa alam magbanwa mo man sa kay Aksyon Rex Cantong ang news chief sa Aksyon Radyo Bacolod. Live kita sa Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod. Pamati kamo kay kadamo sang update nga aton nihatag sini nga Domingo. Sit back, pamahaw kag magkalipay upod sa inyo nga pamilya kay adlaw subong sang inog pahuway. Yes, manginti upod natin dugay-dugay si Vice Mayor Elcid Familiaran tungod medyo madamo sang update, no, ang atong pangayoon sa iya subong ano ba nagkatabo sa syudad sa Bacolod dapat mahibaluan in naton sa aton mga pumuluyo gid especially, no, and of course may ara dira subong sang Do Bazaar sa Government Center. Ang nama ko Christmas is in the air. Sa kilid sang Government Center. Yes, so dugay istoryahan naton si Miss Joanne Visitasyon ang organizer sa ang activity kag maglabay ko daya do Christmas na ginahapon niya. Gani ka pwede ka mabakal pag haling ka sa Government Center, tabok ka lang, may native nga mga kakanin. Yes. May mga stateside man, pili ka lang. So open siya almost every day, no. Discuss dugay sa kay Miss Joanne Visitasyon. Dira kung sinong mga involved dira nga nagabaligya. Karon man nga aga, maghatag kita sang pila ka mga updates kung pila na blatanan ang kaso sa karon sang COVID-19 sa syudad sang Bacolod kag sa Negros Occidental. Yara gihapon na paidalom sa General Community Quarantine ang syudad sa Bacolod samtang Modified General Community Quarantine naman ang Negros Occidental. Base naman sa EO number 20-46 ni Governor Eugenio Lacson. Karon nga Councilor, maghatag kita na isang latest weather update gikan sa talatapan sang Pag-asa. Subong adlaw Domingo, sunod sa Pag-asa, may gamay nga tsansa nga may bagyo kon malain nga tiyempo nga masulod sa pungsod Pilipinas sa sulod sang 5 ka adlaw. Hangin amihan karon ang nag-prevail sa bilog nga pungsod especially sa Luzon. Amo na nga expect kita nga matulutog na ang panahon sini nga semana. Alright, okay. So matrivia kita anay. Trivia kita. Ihabol kita ang trivia ta subong because every Sunday amo ni aton diri nga habit, no, ang aton diri nga instruction. By the way, basi ma-provide sa JM sa number ni Ma'am Joanne Visitasyon. Wala siya number ni Madam Joanne, no? Napasa ko. Because after sini, interviewon ta si Ma'am Joanne Visitasyon. No? But before sana, matrivia kita anay. Every Sunday, amo ni aton niya ginahimo diri, no? Yes. Para may prizes kita nga prepare, no? At least knowledge pagida sa atong mga tagpalamati. Ang instruction is very simple. Mahatag kami question sa inyo and then masabat ka mo through online. Hindi pwede nga magsabat ka mo dira sa inyong mga panimalay, hindi kami diya makabati, no? May mga feedback dan sa ako niya, gasing gets ta ko nastubang sa radyo nila. Hindi kami diya makabalo dira sa inyong nga sabat, no? So dapat online ka mo anay, no? Sa Facebook, pag raise ta mo sang question, very clear ang instruction naton.
Butang ka mo sang letter and the corresponding answer. Hindi Correct. pwedeng nga letter lang ang i-type ninyo sa Correct. Facebook page sang Aksyon Radio. Tungod malinamon kung ano nga number in asya. We have 5 questions every Sunday. And dapat letter, space, Plus answer. corresponding answer. Gid bisan wrong spelling, why problema. Basta dapat yung plito ang inyo nga sabat. Ang first ka maka-comment dira sa insaktong answer, may Amo na. prize nga isa ka box sang mask kag face shield di nga deliver na siya personally ni Action Mark Salanga, and of course sa atot paborito nga 168 herbal Herbal dietary. supplement no nga effective gid sa imo. Yes. I-discuss na siya gid Oh, ugay gani. ang 168 no na try gid no personally. So Katol-katol nimo sige lang lakar. yes, no? So, ang ato niya sponsor, ang aton diri nga Si Tito pinalangga, Ruel Meliza. si Tito Ruel Melier. Ruel Meliza, nga avid listener gid naton. Actually ka pa mati ni Torwell, good morning. Oo. Thank you gid. Almost 2 months ka na nga Sponsor. sa Kag tungod sa iya, makasige kita trivia, makasige kita provide premium sa aton sa mga tagpalamati. Thank ara siya sa US, no? Facebook, ara siya sa US. Si Tito, batchmate ni Mama. Batchmate ni Batchmate Mama. ni Mama, Kaya Tita okay. Testrong ko ara naman sa buong. Yes, Good of morning. course. Kag sa mga ilang nga batchmates dira sang City High. Oo, Good morning, gid. Kay Mayor Maymay, siya na December siya. Wow, mas-sponsor. congratulations. Siya mas-sponsor sa atong trivia si Mayor Maymay. Sa December ni. Oo. Kag sa Kiani bala. Gani. Achiever sa. Do van to na ko yo. Oo, congratulations mapisan gid no. Grabe, Inspiration gid si. Isa ka lang bulan, isa lang ka bulan to sobra mo. Yes, O, ina Mayor lang ng buwan, Maymay. grabe. Congratulations Mayor Maymay, and thank you in advance no. Okay, ari ato yung mga questions. Bantay mga palangga. Question number 1. Ang aton mga topics sa is all about Christmas. No, because 8 days na lang no, 8 days December na. And then December plan lang kadlaw Christmas na, no? So ang aton subong nga mga trivia is all about Christmas. Yeah. Question number 1. Ano ang iba niya pangalan yung nagamit tawag kay Santa Claus? Since Santa Claus is very famous sang Christmas character, no? Ano ang iba niya pangalan yung nagamit tawag kay Santa Claus? Letter A, Saint Nick. Letter B, Saint Nicole. Letter C, Saint Nicholas. And letter D, Saint Andrew. Liwat. Ano ang iba niya pangalan yung ginagamit tawag kay Santa Claus? Ba't ikaw nagniwang Santa Claus kung subo? Tungod sa crisis, no? Ano ang iba niya pangalan yung nagamit tawag kay Santa Claus? Letter A, Saint Nick. Letter B, Saint Nicole. Letter C, Saint Nicholas. And letter D, Saint Andrew. Question number 2. Sa 9 o kon 9 ka mga reindeer ni Santa Claus Sa Sam ka mga sa siyam gali ni Santa Claus, ikapila nga reindeer si Rudolph and Red-Nose may kanta na no. nga reindeer. Ikapila siya. Kaya pasunod ni sila mo. Oo. Di ba? Letter A, 1. O kung first. Letter B, ika-9th. Letter C, ika-5th. O kung ika-5. And letter D, ika-7. O kung 7th. Sa liwat, Okay. ikapila nga reindeer. Sa 9 ka reindeer ni Santa Claus, ikapila si Rudolph. Letter A, first. Letter B, 9. Letter C, 5. Letter D, 7. Kag ang ika-third, tungkol ang duwa, karon pa ihatag, no? Ang ika-third na question, sa kanta nga 12 Days of Christmas, ano ang ginhatag sang iya true love sa ika-7th day? Familiar ka niya kanta? Sang Sa 12th day? Day Sige. of Christmas my true love gave to me. Na, amo na siya. Diyos. Dama siya. Ano yung answer nila? 7th day, nalipat ko, wow, bow. Basta may ka true love, hindi ka dyan katanong. Letter A. Kita ka na. Sa kanta nga 12 Days of Christmas, ano ang ginhatag sang iya true love sa ika-7th day? Letter A, dove. Dove. Okay. Hindi habon ha. Hindi abon, dove. Nga pispis. Letter B, partridge in a pear tree. My true love gave to me partridge in a pear tree. Ama siya na? Tama mo na. Basta mo siya. Letter C, Thank you kita. swan. Ayan, swan. And letter D, hen. Hens. Letter D. Ano hens ba? Mga manok? Oo eh. Mga munga. Okay. Sa liwat, sa 12 day, sa kanta nga 12 Days of Christmas, ano ginhatag sang iya true love sa ika-7th day? Letter A, dove. B, partridge in a pear tree. Letter C, swan. Grabe, mga sapat ni panghatag gali.
Siyempre, And kung letter mga D, design na guro, Henry. Agad nga matila ko sa kanta, pero ang content wala agad masyado di ba? gina-follow. At least gatag bata sa information. Karon Yes. ano ta na. Alright, okay. Gakadlaw ko na bla sa ng kanta na bla nga sang gagmay ta bla nga ningin mention mo gina si Rudolph Blau. Ang panganta ta Rudolph the Red-Nosed Ranger. Ranger. Meron na pudol, It's a ranger. pudol, the red nose. May kabati ako sa magkaruling yung mga bata bala, no? Although with all due respect man sa mga belief, no, kita yati, we do not, I mean, you know, ang blessing niya doesn't necessarily come from Santa Claus. It is straight from heavens, no? Ginapangayuan na, ginapangagayan na. So ang gift ya hambal na ganito may ara ko no belief kanito no yang or tradition lang nga ang pagtakot sang media sakto lay parent ang naghatag sa yan. That's really nga Christmas nga si Santa Claus. So mas nambigit siguro nga ang gift orient nato mga kabataan nga it is coming from God, from Jesus and not from Correct. anybody else, no? Pero Parent na- kanya-kanya pagpati no? Kanya-kanya Kita pagpati. nga I saw mommy kissing Ah, Santa Claus. Butsilingon nga halay man yung kakis ni mami mo si Santa. meaning si daddy mo. ang blessing ang ginahatag sang Ginoo sa ginikanan ta gina-share mo sa to mga kabataan. Okay. Yes, Kagi God. tre orient tagi kabataan ta ang blessing niya is really from God, from Jesus, no? Pero antes kita magkadto kay Ma'am Joan Visitacion at nanay mahatag kita na isang update sang kaso sang COVID cases karon diri sa syudad sang Bacolod. Oy nagnubo ang kaso sang COVID diri ang active cases is 229 na lang. Na lang Oo, active samtang cases. Ang recovered cases maning nami. Kaya ang recovered cases is naglambot na sa 4,834 ka mga pumuluyo ang Naka-recover. from time to time positive ni siya nga mga impormasyon. Pero ang subo naman is 159 na ang mga nagkalamatay sa COVID. Amo na bala, di blagi ni Perme mo reiterate nga dapat mapatigid sila nga may COVID. Yes. Kaya para maluwas ka mo. Oo. Kaya para mabulong sang temprano. Hindi uli ang tanan. Kung why ka kapati, why ka man hindi ka man maghalong, why ka man sang bulong, hindi ka mag-isolate. So hindi lang kakagulingon mo kalitan mo, kundi ang bilog mga pamilya, kaya ang mga tao sa palibot mo. Alright. Samtang nga backtrack registration sa Bacolod, naglambot naman sa 353,000 ka mga pumuluyo. Kontak-kontak karon si Vice Mayor. Kay may full implementation na sang kuan, face mask. Kag face shield. Biskan gani isa Bacolod Government Center ara na hindi ka tiya kasulod kung ay face shield, face mask dapat kompleto gid aton i-discuss na karon. Samtang pulo ka mga barangay ang masobra na. Isa ka bulan nga COVID free. May pulo ka mga barangay sa Bacolod, COVID free sila ya. Dala nga tonda. Hindi. Hindi dala. Hindi dala. Ang mga barangay ni is barangay 11, barangay Okay. 12, barangay 22, barangay 24, barangay Felisa, Alangilan, Montevista. Pero ang Felisa may issue yesterday, Niyara sila. may issue. Ato lang B-Hertz, kung lang atong slakyan ka trending sa buong mula. Ano Try ba? naman discuss karon kay Vice Elcid. I don't know kung may idea na siya. Pero Pero ang ilagi nimo, nagkadto ni sila ang mga barangay kapitan sini mga barangay nga dugay-dugay na wala ma-COVID. Nagkadto ni sila sa command center sang Bacol Government Center para i-share ang ilang strategy nga ginimo, ang control, ang disiplina sa mga tao nila. Kaya para at least ma-replicate man sa ibang although kung tulokon magiban be, ang barangay 24 and 22, mga pinakagamay na lang mga barangay. pero may Alangilan may Felisa. Oo. That's why what I mean is that's why kablo ka ti syempre kita ko ang barangay. Mas tamong population, mas tamo ang mas nagaka-expose. But nevertheless, syempre. congratulations sa pulo ka barangay. Kaya tulokon mo ang ilang effort Maintain mo yan nga wala kaya sang 40 days nga wala kaya sang COVID. Oo. Not bad, but silingon, may intervention mo, mayo. Ano to? 11, 12, 12, 22, 24, Felisa, Alangilan, Montevista, Pila lang? ito. Ganito, pito lang na pulo. Libutan ko ba si pito? Pito lang siguro. Sumayon Pito, pang iban. sala. Oo, okay. Alright. So, tawagan ta si Ma'am Joan Visitacion. Because it's Christmas, no? Bazaar man ato pag-isrehan sa Bazaar. buong. Okay? Ano bala ini? Si Sinobla. Pero reminder lang kita, hindi pa kita safe. Although nagagwa kita, nagalagaw kita, nagadine in na kita sa mga restaurant, nagapamall na kita, okay lang. But observe good social distancing and health protocols sa gyapon. For as long as ara si COVID, ang away ay hindi pa tapos. Hindi pa tapos ang laban, baby. Yes. Correct. Okay. With that, Noong Henry, makakontakta si
Madam Joanne. Nantanta kung... Sige. Mhm. Sila ingid yang kay nakabakal ko da one time mo pagtabo ko. May luto na yung mga sudan. Sadya to. Sadya actually. Tapos yung Ay, gabi, may mga event man na prutas. akong gabi. Balo ka tuyo man guro ni kanday Madam Joanne bala. Nga tagaan life ing ina nga lugar. Kag magluwas nga ang tao, masinadya makatag pa palang buyan sa mga pumuluyo nga. No, aside from that, ang ato niya ekonomiya, nagsuffer gid man. Nagsuffer. Correct. Wala ko sa mga batian. Hello. Nagsuffer gid man ang aton logo ba check nong. Nagsuffer gid man ang aton niya mga ang aton niya mga businessmen, business sector naton dire, especially mga small medium entrepreneurs naton dire because of this pandemic tanan. Kabalo ka nga ang even ang mga KTVs gan nagsira na. May ang whatever KTV bala nag-close naman sila. Kagdamo pa gid yung mga businesses nga duwa gid nakasustainer man sa ilang negosyo. And this movement o kon desisyon o kon activity nga gin spearhead ni Miss Joanne Visitacion nagatag man opportunity sa aton nga mga gigagmay nga mga negosyante nga maski pa paano makabaligya man sa ila dira ang mga produkto at the same time para pumuloy nato may katuan man, may kalingawan man, may baklan man. Para sa ako may mga produkto ako yung nahidlawan niya, no? May mga product ako nga nahidlawan and dira na siya makita ang iban sa government center subong sa marketplace nga gin-organize ni Miss Joanne Visitacion. Live upod naton diri subong sa Istorya Espesyal Diwa Easy Action Radio si Miss Joanne Visitacion. Good morning, Miss Jo. Good morning, Mark. Ever and beautiful. Ting. Salamat gid sa pag-imbitar sa akon sa inyo nga very popular talk show. Thank you, Miss Jo. Live kita subong sa liwat sa radyo kag sa Facebook page sa Action Radio with Mark Salanga and Konsehal Israeli Sing Salanga. Kumusta ka? Congratulations. Thank you. And let me say good morning sa tanan nga taga-palamati sa inyong programa. Daw very popular gid ini. Thank Good morning you, sa Jen. tanan. Salamat. Okay, let's talk about your organized activity or the bazaar dira sa may tupad sa government center o kung mas kilala siya as marketplace. Anong ara dira subong? Ano ang makita sa pamuluyo kung magadto sila? Ano oras yung nag-ooperate? Kag anong exciting nga reason para maganyat nato ato mga tagpalamati o kung pamuluyo nato nga magadto dira, Miss Jo? Yes, Mark. Kagising ini siya in collaboration with the marketplace, no? Ila upod ni Mr. Miguel Rivero, sina Mr. Stephen Aguilar, and JB Tantinko. Nagpasalamat mo na ako kag gintagaan niya Kita Avenue nga ma-showcase ang kagmabuliga ng aton mga SMEs, mga, as you know, mention nyo kagina, mga gagmay lang bala nga mga negosyante nga trying to survive this pandemic. Kung mabatian mo mga stories ang iban na OFWs, ang iban nag-uubra sa cruise ship, nga na-stranded, na-lockdown, may man kita yung housewife lang nga nagaluto sa balay nila, nga naghimo na sa mga pagkaon nga tugo nga sa tab nga very popular gid na nabaligya nya kag nalipay sila nga may income sila every day. Also may mga magabaligya sa Burgos before nga ara lang sa streets, no, gabaligya gin-invite man namon. Yes. Ay kasadya, no? I mean at least imagine kung bokabay pa nga matapos ng pandemic, no? Kay grabe gid kung mamatian mo ang epekto sa hindi gid hamak kaya. But Miss Jo, okay, so meaning sari-sari nga mga produkto ang ara dira subong. Yes, sari-sari. We have about 60, actually 70 na may ara kita. Yes, from fish to vegetables to fruits. May mga pre-loved. We have also mga pastries and lutong bahay and on-site cooking. Actually, Mark and Ising nag-start ni siya during the ECQ pa before when we did the barangay selling. Nag-hap kami from different barangays para mapalapit ang market to the people. Then, nag-continue sila sa kami sa Villa Angela through ang president na spearhead na si Mr. Stephen nag-help sa amon to organize this one also. So ara kami kung Sabado, it's a full market day sa Villa Angela, lapit sa Trinity School. That's from 8 to 5 p.m. Okay. And pag Tuesdays to Sundays, bali night market ni siya.
4 p.m. to 9 p.m. Sa marketplace naman, dira sa tupad lang yun sa NGC, they can't miss us kay makita nila sa street dagko nga white tent. And also inside, sa court area, may ara kita mga different bazaars. Mga pre-love, RTWs, mga toys, and may ara kita na dutay na entertainment na acoustic lang. Actually, ang acoustic ni Balamar Kagising, ini siya ba sa one of the tenants na who used to work for the cruise ship. Galing wala na work. Mga sagad na sila, mga musician. Yes, yes. Ay, that's why. That's why nakita ko, Miss Jo, one time, dumay ka to kardira, tapos sigara relax ka dira sang mga, ay, oo, kanami. Ang na-observe ko da bala, kanami isini nga proyekto nga nakahatag ka na sang palangabuyan sa mga pumuluyo nga para makuha mo sila sa Burgos ang iba. Siyempre, may tinumpok pa to sila. Ari may choice na. Ikadwa, Yes. nagapanami sa lugar. Oo. Di ba? Nagahatag palangabuyan sa mga musician. Ang ilang abilidad, balo ka, hindi mani-mani, ila mo. Oo. Gusto lang nila maka-perform. Oo. Gusto lang nila makahatag kalingawan sa tao. Hindi ako naman paglabay ko na daya, ang na-feel ko naman the Christmas gidya Christmas na, Kahit di ba? For so long, hindi tayo kagawa, hindi tayo ka-enjoy, hindi ka ka-shopping. Pero dira makalabay ka dira sa marketplace, nakalabay ko na one time mo, ato lang nag-meeting ko, do Christmas na gidya, maglibot ka tayo akong gabi, do Christmas na Imagine gidya. ko lang, doon napatay na ka lugar mo. Di ba, ma'am? Oh, actually, that's the reason na nag-collaborate ako with sila ni Mikel Rivero, no? Kay, for a while, kanugun bala, kay though it breaks your heart na makita mo mga businesses nag-close down because of the pandemic. So, we worked together para mal-liven up ang place. Para mabalik. I mean, that's a very, very beautiful place kay courtyard and all. Even when pandemic is done na, ang bilog na family, makalagaw, makadala sila dogs nila. Correct. There are restaurants na open. Damo na mga apat ka big restaurants and soon ang iban masunod naman. So, kung Christmas lagaw sa NGC dito kung gusto sila mamakal, pwede sila kadiretso dito few steps down lang gid siya. Okay, Miss Jo, may duwa ko ka issue lang ganyan gusto i-raise. Number one, what time ini siya nag-ooperate? Kay tagdamos kita subong tagpalamati, it's Sunday morning, wa isang obra, wa isang klase, wa isang subong sa mga panimalay nila. Number one, what time gid ini siya nag-open? Until what time siya nag-close? Second, ano ang protocol na gina-observe dira naton pag gusto gid mag-visit sa mga pamilya? Yes. We are open Sundays from 4 p.m. to 9 p.m. Okay. Kaya medyo init pa pag that's every day except Mondays. Except Monday Monday. daw pahuway ang mga vendors naton. Ang sa health protocol naman, of course, since it's an open area, what we require sa mga vendors, may sila alcohol on top of their table, na accessible sa aton na mga munugpakal. Of course, ang aton nga face mask and face shield dapat required gid na. And social distancing, we have a dining area also. Kaya ang iban, nagaluto dire on-site cooking, ang iban ta mga ang isada OFW nga sisig siya. Simon sisig na siya. Oo, na dira ka mapaluto sa ila kag may langgonisa man and other stuff. Dalon mo sa sulod sa courtyard where may live nga piano lang nga makakaon ka inside the transparent tent ng Isabella's canopy. Di ba? Nag-promote pa. Bro, okay, good. Agit problema, no? Okay, now, Miss Jo, pwede tayo invite ang aton mga tagpalamati. Subong nag-monitor sa aton sa radyo, kag sa Facebook, invite us lang mag-visit dira sa aton ang Bacolod nun. sa marketplace. Yes, I'd like to invite everybody sa mga taga-Bacolod or sang Bacolod. You know, ang pandemic, kalain gid sang resulta. I'm sure kabalog ka mo sa natanan. And we are slowly rising up and trying to survive. And mabato, balaka, Yes. kapit lang, kag masolba, tagidi one day. But this activity that we're holding, just to give the people ang aton mga Negrosano or Bacolod nun, na spirit na positiveness. Kaya Yes. puro na negative Positiveness. ang mentally kaapektuhan na ang tanan. So this is one of the reasons na ginpatukod namon ini.
Magkito ka po tumalagaw, manlimpatan nyo baski dutay lang ang kakatabo sa palibot. Just for trying to make the place na parang Christmas, the lights and everything. Pero of course, let's not forget ang aton strict health protocol pagid when we are in the area. And of course, karon bukas na kami 4 p.m. to 9 p.m. Pwede ka dine-in dito sa mga restaurants and sa aton man nga mga vendors available man sa tanan. So please, hope you can visit us and support ang aton mga local kag very, very small business entrepreneurs. Madamo gid nga salamat ising kag Mark sa sining nga Anytime, opportunity nga gin promote nyo gid kag ginbuligan man magbuligan na lang kita tanan. Amo na lang yung best we can do with the situation now. Okay. Miss Jo, wait lang, last na gid lang. Until when ini siya? Actually, this is until December 22, but if public, na Demand. request, we can extend at least end of December. But who knows? Basi ano pa kita, extend to sa marketplace until next year. It's a benefit for us, for the vendors. Okay. Madamo ka With salamat. that, thank you very much, ma'am. Thank you, Mark and Ising, mga gwapo nga mga anchors. The ever beautiful Ma'am Joanne. God bless sa inyo tanan, Miss Jo. You two guys, you take care. Bye-bye. Thank you very much. Thank you. Alright. Okay. Nabatian si Miss Joanne Visitasyon ang organizer sang sining hilikoton dira sa may Marketplace. kasadyada labay Diba? ko actually do ino lang ma-feel mo gid the No spirit of Christmas. Christmas. Imagine na bla, pila ka halin sang March, Subo, close tanan. Oo. Fulfill lang yung kasigay ang kilid ng GC kay may mga bazaar. For as long as nag-observe kita ya sa ato niya health Correct. protocol ya, wa gid Hindi lang problema magpapaya. ya. No? Hindi Social lang distancing, mask, and alcohol. You can bring your family dira, ang mag-enjoy dira sa bazaar. Gabulig na kita sa ato niya mga negosyante. Mayara pa kita ya, ma-enjoy pa kita at the same time sa aton dira. Antes kita magadto sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran, ma-shout out kita na good morning kita sa mga masamigi dyan nagasunod sa programa sang Istorya Espesyal. Good morning sa kay Pre Chris Noblesada, sa kay Alex Montesa, sa kay Louie, Pre Louie, amigo ko Louie sa Di Paula sa Istoms 2, sa kay Jeji Alpon, no, sa kay Leona Grace Laparan, sa kay Mary Jane Hefarva, sa kay Don Di Blanca, sa kay Mama Ed kag Papa Junior Dungon dira sa may Istoms 3, sa likod sa Istoms 3. Amo man sa kay Winston Tamayo. Amo man sa kay Maria Claricel Andres, kag Rush Padilla. Shout out ko no. Habal ni Rush Pardilla. Amo man sa tanan niya classmates Christopher. Mas kunya na Herbert nga nagapamati gid Herbert Besa sa Talisay. Amo man sa kay Trog morning. Amo man sa tanan niya classmates sa batch 98 sang Kolehiyo San Agustin Bacolod. Amo man sa 16th Aguinaldo Oco 16th Street. Kanday ang mga Toledano family dara sa may 17 kanday nung Richard Venus dara sa may 16th Gatoslao. So ara na guro si okay. So antes sina mahatag kita na isang pila ka update samtang ginatawagan naton si Vice Mayor Elcid Familiaran. Kundi nahatag naton kay ina nga may pulo ka mga pito ka mga barangay sa Bacolod nga COVID-free na ya sa sulod sang 4 ka o kon 40 days. Ang nami sini kay may mga lugar ya sa Bacolod nga wala lang guro na record pero wala na sila parang sa aton nabal mo kay na mention mo wala taya case pero siguro wala lang din na include amo na ginasigi naton hatag ang update sa mga pumuluyo naton kay para at least aware sila nga wala gamay na lang nga nagagamay ang kaso sang COVID sa syudad sa Bacolod with your help. Amo na bala sa amon di permi programa naghatag kita permi sang positiveness. Ang goal is pagamayon, panubuon ang kaso ng COVID-19 kag mga nagakalamatay sa bulig man naton. Amo naman baka mo kakakulit, sige na lang amo na. Kay need na sino pa bimatag sa inyo sang maayo nga impormasyon, sang positibo nga impormasyon. Kung hindi kita di maghatag. Counselor, ang siyudad ng Bacolod naghanda sang 2 million pesos para ihatag sa mga naigo sang bagyo. Ining Bagyo Ulysses, Quinta Cagrole sa Metro Manila. Siyudad sa Bacolod maghahatag sila. Kay kabalo ka, ang halit nga naigo sining mga bagyo
sa nga pungsod Pilipinas naglambot sa 10 billion pesos. 4 billion ginhalit siya sa agrikultura sang pungsod. Ang 6 billion sa infrastructure. Kag stentaya ka mga kabuhi ang ginutas sang igo nga bagyo mo nagambal tabla 2020 sakto na ni bagyo Non-stop ang COVID trahedya, no? Grabe. Hindi mo contact si Vice ko, no? Busy ang iyang wala problema. nga phone. Wala problema. Dead ang iyang... Ang landline niya, busy man. Busy ang iyang kanong landline. Samtang nag-try ta nga makontak si Vice, ato na ipakilala ni Blasila kay counselor namin Yun. kita mo ubos ko na ang akon nga 168 herbal dietary supplement. Kay balo ka, may nabasa ko kagapon. Katol-katol gid rin ako nyo. Subong bala, nagamatamat kagapon, grabe sagra ko. Pero lain gid ang soothing effect kaya pag amo mo na inablang kung anong diri nimo, ginawa na niya gid. Imagine Kaya hindi pala safe subong ubuhon kita ng kasohon, hindi ka just safe. Hindi ka just safe, Because ma-weak ka mo, ma-weak ng imong immune system. So dapat isa sa nag-trigger na siya sa mga masakit man. Imagine kung ma-expose ka pag itsagwa and then bigla ba check na nga mga ubo. Ang bisan ba siya mo na lang, tingog ko subong wrong gid niya. Kagabi gambal ko ano na lang ni man boss. May programa pa. Ang katol-katol gid nga ano. Sang gabi ko lang ginsuguran. Nami gid do kanamit gado may menthol sa blanca kasulod rin nimo. 168 herbal dietary supplement liquid. Okay, pero yan samtang wala ta kay Vice. I-discuss ta. Ari na si Vice. Kung ano ba lang- Ari na. Available na si Vice. Oo. Ate, ipasulod na nga na si Vice. Oo, sige. Okay I-mention lang tanay bala. Kaya ipakilala ko sa mga pumuloy ining 168. Sige. Ang isa ka botella sang 168 naga-contain sang manami nga mga ingredients nga makabulig sa aton nga mga major organs sa aton kalawasan. Ano bala ini nga mga organs? Ini nga aton nga heart, ang aton nga brain, ang aton respiratory system, ang aton digestive system, ang aton kidney, liver, kag liver o kung liver nga amo iya ang may vital role sa ikaayong lawas. Amo tabla ginabal naton nga kung may magpalya lang ya sa anom ning ka mga organs naton, hindi na pareho. Kuan siya may domino effect ni siya nga pagkaguba sang kidney, guba naman ang atay. Basta sige. So para aton ini maandaman, gamay malang ni 90 pesos, madinabla. 90 pesos lang ining 168. Makabulig na sa inyo ya nga ikaayong lawas kay madamo ini sang mga herbal nga mga ingredients pareho sang mangosteen, guava leaves, mango leaves, banaba, ampalaya leaves, pandanchina leaves, tawa-tawa, kag high grade honey. Ining tawa-tawa ti sa nabalanta naman maayo ini sa dengue. Ano ba lang mga essential health benefits ang sining nga produkto? Nagabulig ini sa pagpabaskog sa aton immune system. Maayo man ini kun kamo ang ginaubo. Para sa ako na bido may sore throat ako, nag-inom ako ti do medyo naulian, kag naulian gid gani. Nagabulig pa sa pagpabaskog sang aton nga korason kag tungod manggaranon ini sa antioxidant, nagabulig ini sa pagpanubo sang inyo blood pressure, naga-improve sang cholesterol level, nagapanubo sang triglyceride, ining bad cholesterol, mayara ini sang anti-cancer effect, mayara ini sang anti-inflammatory effect, naga-relax ang inyo mga kapoy nga mga nerves. Kisa bla ka kapoy ta, try tabla inom basta counselor mapasali ko gid nami gid kada dumakatol na sa imnan ko da dula na. Din siya available? Available siya sa Grace Pharmacy, sa Sincere Drugstore syempre sa Kaytoboy, sa Wakong available man siya kag sa Shopee may inom kanay bla kay do kakatol man. Alright. So 168 Mayo man ini sa rheumatism kag arthritis herbal dietary supplement. Kung nagalain ng aton siyan kag constipation, pwede man ini kag syempre ang tawa-tawa para sa dengue aton gid nga ikuan ha nga ini ang no therapeutic claims. Okay? Nag-miss call gina si Vice. Busy. Sige. Samtang busy, basi gusto mo tapuson na lang ang ang trivia mo. Okay, sige. And don't forget sa aton nga car wash. Karon nato Siyempre, paborito nga gina kalutuan dir Okay. Trivia na ang car wash. Trivia kita anay. Samplang itawagan naton si Vice Mayor Elcid Familiaran. So 3 questions na kagina. Last 2 questions same ang aton mechanics. First yung makasabat winner pero dapat letter and complete nga word. Okay? Question number 4. Ano ang pangalan sa pinakamataas nga Christmas tree nga na-record
Ano ang pangalan sa pinakamataas sa Christmas tree nga na record? Letter A, Douglas Fir. Douglas Fir. Douglasfir. Ngalan sang tao. Ngalan. I don't know, ngalan sa Christmas tree. Nga pinakataas sa Christmas tree nga na record. Letter B, Tree of the World. Tree of the World. Letter C, Douglas Tree. Ayan. And letter D, Tree of Life. Ayan. So ano ang na-record yung pinakamataas sa Christmas tree? Letter A, Douglas Fir. Letter B, Tree of the World. Letter C, Douglas Tree. And letter D, Tree of Life. Okay. And ang Question last number 5. nga question naton, Number 5 question. ay mo 5 question, no? The Douglas Sphere was 221 feet. Hindi na mo. Sa dalom. Okay. Ano, nang explanation na yan. Okay, and ang Tree of the World, so tanas na may mga ano dire bale, may mga data dire, okay? Explanation. So explain nato to guys sa ila kung ano ang kay base ko confused sa questions nato bala. Why pa si Vice? And question number 5, san o ang pinakaunang recorded nga Christmas? Nga celebrations ng Christmas. San o ang pinakaunang recorded nga Christmas? Meaning, gid Christmas celebrate? celebration. Oh, ang Christmas. Okay. Letter A. December 25, 347. No? Year 347. Okay. Letter B. December 25, 336. Letter C. December 25, 337. And letter D, December 25, 333. Wait lang. Wait lang, kayo nag-message. Okay, pwede na mo kasabat. Ang number 5 question, saan o ang pinakaunang recorded nga Christmas celebration? Ang mga posible sabat, December 25, 347. Letter B, December 25, 336. O kung C, December 25, 337. Ano nga itong last digit? December 25, 333. So, pwede na ka makasabat kay insigida aton ipanglawag ining mga sabat, ang mga question kag sabat kay para at least may harap pa kita 10 minutos, may harap pa kita nabilin nga mga minutos ang aton nga oras diri sa aton nga Istorya Espesyal. So, feeling ko na sabat nyo na siguro, ipanglawag ko na ang mga question sa aton nga trivia kag ang corresponding nga mga answer. Okay? Ang question number 1, ano ang iban nga pangalan nga ginagamit o kung ginatawag sa kay Santa Claus? Ano ang iban nga ngalan o kung ang mga ginausar tawag sa kay Santa Claus? Ang mga sabat. Ang mga posibleng sabat: A. Saint Nick, B. Saint Nicole, C. Saint Nicholas, D. Saint Andrew. Ang husto nga sabat, ano ang pangalan o kung ginagamit nga tawag sa kay Santa Claus? Ang answer is letter C. Saint Nicholas. Damo naman ni nakabalo nga Saint Nicholas Gilman. Question number 2. Sa siyam ka mga reindeer ni Santa Claus, ikapila si Rudolph. Sa siyam ka mga reindeer ni Santa Claus, ikapila si Rudolph, the red-nosed reindeer. So, na ranger niya mo niya panganta. Pero anyway, reindeer. Ang mga posibleng nga sabat. Letter A, 1, pinakauna, B, 9, C, 5, or D, 7. Si Rudolph the Red-Nosed Reindeer ang ikasyam sa mga reindeer. Okay, amo to ang sabat. Sa question number 2. Samtang question number 3. Sa kanta nga 12 Days of Christmas, ano nga gamit o kon butang ang ginhatag niya sa iya true love sa ika-7th day? On the 7th day of Christmas, na. Okay, ang mga posibleng sabat. Letter A, dove. Letter B, partridge in a pear tree. Letter C, swan. Letter D, hens. Okay. Ang sakto nga sabat sa kanta nga 12 Days of Christmas, anong ginhatag niya sa iya true love? Ang sabat is swan. Matag sa swan, basi do decorative lang yung tagaan niya ni swan, basi iyawan ni kakarga. Anyway, question number 4, ano ang ngalan sang pinakataas nga Christmas tree nga na-record sa bilog nga kalibutan? Ano ang ngalan sang pinakamataas ng Christmas tree nga na-record sa kalibutan? Ang mga posible sabat. Letter A, Douglas Fir. Douglas Fir. Letter B, Tree of the World. Letter C, Douglas Tree. Letter D, Tree of Life. Ano ang pangalan sang Christmas tree nga pinakamataas nga na-record sa bilog nga kalibutan? The correct answer is letter A, Douglas Fir. Letter A,
Douglas Sphere. Ang explanation is ginambala kay ni Councilor. The Douglas Sphere was 221 feet and was the tallest Christmas tree ever recorded. Wow, Douglas Sphere. Question number 5. Sano ang pinakaunang na recorded nga Christmas celebration? Sano ang pinakaunang na record nga Christmas celebration? Ang mga sabat. A. December 25, 347. December 25, 347. B. December 25, 336. December 25, 336. C. December 25, 337. D. December 25, 333. Okay, ang sabat sa kung saan-o ang pinakauna nga Christmas recorded nga Christmas celebration, the correct answer is letter B, December 25, 336. Ga-celebrate na sila, 336, di 2020. Pariusip. Hubin-hubin pa sang kalibutan, gali, nag-celebrate na sila sang pinakauna nga Christmas celebration sa kalibutan. Pero at least sa subong, sige pa tayo celebrate. Ang Christmas kuno is time of giving. Ang Christmas is time of loving, time of forgiving, kag tiyempo nga kita makashare. Amo ni vlog ginambal naton, Councilor. Councilor, di na to nagato. Amo na vlog ginambal naton. Ang Christmas kuno, hindi lang kita pirmi mag-expect bala nga kita ang tagaan, ano naman makuha ko, ano naman ang in-store para sa akon. May mga times nga dapat panumdum ka man sang imo isig ka pareho kung paano ka makahatag sang happiness nga kay balo ka ang in giving ko no dila ka makakuha sang sakto nga happiness mo kay kung magbaton ka lang nga magbaton sadya man okay wala problema baton ka lang nga baton pero ang blessing habot lang hindi man ta ka judge pero mas gina-bless ka sa amo niya mas gina-bless ka kung ikaw nagahatag. Hindi man necessary nga dako, hindi man necessary nga grabe gid ang ipangatag nimo. Basta halin lang sa imo dugan, miskan ano lang nga klase butang da or nano da, basta halin lang sa imo nga dughan. Feeling ko alang-alang na si Vice Councilor. Hindi siya ma-contact sa piyak. Okay. May mga ginpanganda ko diya nga ano yaw nga mga topics siya. Bala na daw. Ifa lang nga lang. Councilor, kundi naman ko tagabi, kung anong ginapanakot ko sa isda, kung magano ka bla? Kung magluto ka, tinaganda ko diya tips para sa mga pumuluyo naton, kapin pasubong kapigado sa panahon, naganda ko diya isang tips para kamo ang makakinot sa inyo pagluto o kung pagbakal sa inyong mga panakot sa inyong mga puluyan. Okay. Una, ginabanta ko na nga daan niya, kundi, for example, na palibertad ko na, ginabanta ko na iya nga kung baklon, wala ko gabakal damo-damo, mabakal ka tunga sa kilo, wala ko gabakal lang ko sang per day. Okay na. Okay na si Vice. Bueno, gotikol pa ko. Anyway. Okay, this is very important kidaan ang aton subong nga discussion sa iya because we have 3 important updates subong nga dapat nabalaan sa aton mga pumuluyo. Live subong. Importante ni. Yes, live subong sa Istorya Espesyal Aksyon Radio si Vice Mayor El Cid Familiaran. Vice, good morning. Ngayong aga sa Langga, brothers. Yes, live. Morning, Vice. Live kita Vice sa radyo. Kag sa Facebook page. Israel. Kung si Action Breaking Thing, pangagado po riyan sa kamo siya tulpo, brothers. Vice, mayroon nakalusot kita kay medyo madamo-damo. Kag importante gid ang topiko naton. Unahon ta na mangkot si Vice ang update about sa basketball. Sa basketball anay Vice nang kay kadamo gid sang mga athletics subong mga lovers sang basketball nga nagapamangkot especially diri sa Bacolod. Kag nabasa ko ang post ni Vice Ligad very clear gid. But since Sunday subong damo gid nagamonitor nagapamati because wa isang obra. Vice, ano gid ang tsakto subong nga estado sang paghampang basketball sa aton nya syudad? Well, hindi na yan kay Mayor ya gusto ha. Okay. Ang aton de kuano netizens or ang aton nga pumuluyo. Ang kanan nga ina-implementar sang local government units, Mayor Bing, hindi na iya gusto. Direktiba inalin sa National Interagency Task Force. Galing kay
IETF is not local. So ang ginalaw Action Sing and Action Park ang professional basketball lang yun. Professional. Very clear. And even ang professional football. So in other words, tanan kinampanganay kinaprohibit pa ina sa subong. Atong sa SK itong liga, hindi tiya sa pakulot. Oo. Okay. Okay. Ang iba na itong ganing mga barangay officials, tungod, takan sila sa way, kasi pag sa way ni Kapitan, paglakat niya, balik naman. Ang iba nga barangay, ginpangwa na nilang mga ring sa board. Pangwa pasugod to. Okay. Pero may mga ara gid. Gahampang yapon. Okay, Vice. Thank you, good Vice, no? That is very important. Yung makabalugid ato pamuluyo. Vice si Marka. Vice, mamangkot lang ko bala, ining full implementation sang aton nga nga face shield. Ano ang extent sini? Kaya doon may nakita ko, hindi ka nakasulod sa Bacolod Government Center kung wala ka naka-face mask, kag naka-face shield. Bilog na ni nga Bacolod, pati sa mga malls, tanan-tanan niya mga establishment. Nationwide naman na siya. Dugay na actually. September 3. Di kay last week lang sa BGC. Yeah, so sa aton. But ang Omnibus Guidelines or Resolution number 68, dated September 3, may IATF resolution nagwa na nga mandate na o kung ginakuha, no? Gina-advisean ang tanan ng mga LGUs na pausaron ng aton pumuluyo siyang face shield basta ara sa publiko. And that gina-encourage ang face shield na labot sa imo ba. In addition, sa pagsuksok mo siyang face mask, siyang ang respective LGU, nagpasar kita sa aton man ordinansya. Oo. Iban gani na LGU, Kita ko na ang penalty sa aton. Pero may mga exemptions na action ising, action mark. Sino ang exempted? Ang below 2 years old. And that, may mga problema pala sa breathing. Maglatian ka sa heart, o kung may asthma ikaw, exempted ikaw. And that, may mga frequently questions asked. Kasi kung nara ka sa lakyan mo, ma-face shield ka. Correct. Oo, kung nara ka sa private car mo, extension ina siyang imo pag-ibalay. Kung ikaw man lang isa, duwa mo siyang asawa mo, why magani kinahanglan mag-face mask ka na. Okay. May hindi pa panawag naman ng ato, National IATF, na limited lang niya ang pasahero mo sa salakyan. Okay. For example, konsyal, Yes, Vice. ako lang isa ka mask ko sa salakyan ko. Kaya may nag-ausar ng uban mo sa akong salakyan. So kagula ko ka-aircon. So may kapunto. Wala ka aircon, Vice? Why na po ka-aircon, Councilor Ising, kay base sa pagtuon o kundam mo ng mga cases nga ang lakmanay ara sa aircon. So atong kwanto to, lessons learned, atong taga Talisay palang mga bikers, naglatmanay ko sila sa salakyan. Okay, ang ilabay, butang nila sa likod, so sila yan ang Slakyan. sulod sa lakyan, aircon, latmanay. Okay, lagi advice ha, kay klaro gid tama sa imo gid nga advice. Ang 2 years old nga bata is exempted and ang may ginabatsyag. Kay amo nang common gid pero may question gid, no? So amo lang gid na siyang ang exempted sa sining implementation and clear ko gid ni siya once and for all coming from Vice Mayor Elcid, national ini siya yang guideline na ya because most of our critics dere sa syudad sa Bacolod hambal sila nga ano gid bang inyo nga purpose na ano gid bang plano nyo. Now it is very clear nga national guideline ini siya para sa protection sang tanan-tanan. Yes, kag may pagtuon na inadapon ko pamati ikaw sa mga doctors, even sa kay Doc Hector Yares. ng AOC na doon.
Kung nag-usar kita tanan face mask and face shield, 99% hindi kita malagyan. Ah, Hindi mo lang pag-i-breach ng protocol, hindi mo lang pag-i-violate. Face mask ka, face shield ka, social distancing, 99% hindi Safe. mo malagyan. si Angel Pimentel wala naman. So, na kung ang tao yung kadamo, pag way ka pati, hindi ka magpati mo na na-enroll. Correct. Vice, may isa di ba nagkapamangkot si Angel. Nga, tiko ng bata, Kuya B, may basketballan sa sulod sa balay. Eh, mindlaman sa garahe, mabasketball siya. If pwede na. Ako sa sulod siyang compound mo niya, pwede ako basketball ko put sa apo. No, oo. Ang ginalikawan naman the exposure sa Gel, public pwede ko na Gel, Kung Exposure ikaw sa lang public. isang basketball, why good problema? Correct. Lastly, Vice, mga hayo kami Kaya update. nga, explain ko lang ang ginabawal, ina. Okay. Kaya tungod nagpamalhas ikaw, wala ka pa gamas, di madinab lang balhas mong tapik sa akon. Correct. Akon positive ka karon, di kundi latan ko. Tapat. Diba? Mm. Ang chances of transmission, taas. Correct. Okay. May Lastly, Vice, mga hayo kami tani update sa task force disiplina. Damo na tabala na dakpan. Ano bala? For example, kung ako madakpan ko, wala ko nagsunod sa protocol. Ano na siya nga akon mga violation? Ano ang mga pwede ko tubangon? On action mark, secondary lang yung penalties o Okay. fine. Okay. Ang nung task force disiplina, ginutupod na ni Mayor, na mag-instill discipline sa aton kaugalingon. Kita mo nga aton yung fines, 200 lang. Dako pa ganing iya sa morsya sa aton eh. Ibang libo kita 200. Tungod ang aton niya tuyo i-inform ka gi-educate ang tao. I-material na iya ang fine. Gamay na Correct. iya. Ilagi na, Nagsecondary na lang nga. Kaya, ara na tunaan na ina, na kung nag-face mask ikaw, face mask kita tanan, layo ang malakpan kita. So kung lang taon mong aton cases, kalabanan kini household na conceal ising, action mark, magling ka household sa panimalay, kay kung ara ka sulod balay mo, confident ka mo, at ikilala mo yung imo yung pamilya, salig ka nga hindi ni sila positive, so ta, mayari di kayo sa ano ni, sa Takuling, Espenos Village, matursi sa balay. Yeah, Kaya oo. worker na siya sa isa ka hospital, may symptoms siya, wala pa siya nag-admit. Igo pagka-guwa sa result, positive siya, kin-test ang bilog niya mga family. Agay. Positive. Amo na dabla, kita mo may 29 cases. Cases. Ang Cases. matursi sinada, dito gina siya Takuling? Isa ka pa Takuling. compound sa family. Tunga, gid. O, kagkalabanan subong healthcare workers siya. Tungod ka expose sila. Nagatubang sila positive patient. So, chances na malutsan ka. Latlan ka. Di ka kakalutsan. Magkaon ka. Daway ka nagamas. Diba? Wala ka kulang ang panghinaw. Aircon. Ang circulation. Ang hangin. Dirang gina-exhale mo. Gina-exhale mo. Basi dira man nagsulod ang positive mong output. Latlan na. Okay. Okay. Vice, before kita mag-end sa atong programa, ang mensahe ta Vice atong mga tagpalamati Correct. subong kay medyo naga-decrease ang atong cases diri Correct. subong. The more nga naga-decrease, the Remind more tayo- nga dapat mag-stricto kita, mag-implement kita sa atong diri nga mga protocol sa syudad sa Bacolod. Vice, atong mensahe sa atong mga tagpalamati. Ang si Mayor, kung nadumduman nato, nag-appeal sa National IATF, downgrade kita or i-escalate kita from GCQ to MGCQ. Holiday season na sa sumasunod ng mga sinima na and di gusto ni Mayor nga mabuhi ang ekonomiya. Si Bishop Puson kanina nag-request sa aton, di ba? Na ang curfew instead of 4 a.m. mo on 3 a.m. Because of the Mr. De Gallo. na simbang gabi. Sa si Councilor Mariparty accept ito, pwede ta na siya konsyal matunan eh. Base, pwede ta may 10 to 12 to 3 bala sa December lang. Kaya sa udat ng mga restaurants na ton, base gusto nila mag-extend. Yes. Oo, correct. Buhi man ang tanan. But then, hindi kita Very good. magsalit. We will live with COVID.
until mag-abot ang vaccine. So, gin-mention na kaginan ni Action Mark ang mga death cases naton na nag-59. Kalabanan sila konsyal ang pagtuon sa AOC kung ini. Ining may mga comorbidities wala kag mga senior citizen. Kag ang kalabanan Mahina sinamasik na siya sa medical attention kung lala na siya. Correct. So, ang aton dira bro center, yung sa bay center, wala pinabayad kung may ginabatyan Libre. ka, paswab ka da. Wala gid bayad. Ang namin subong kay 2 days. 2 to 3 days the most. Wa na ang result. Result. So, di ta makadlok, di ta makakulba, kay kung temprano, buhi ta. Importante, until magabot ang vaccine, buhi Until kita. Correct. magabot ang vaccine. Correct. Until magabot ang vaccine. So, halong gid kita. God bless sa inyong program Yes. and more power. Vice, Salamat. Thank you. Gikatama sa time kag pagbugtaw nimo sang Yes, diplan. yes. Thank you Hindi, very much, kabugtaw ni si Vice aga pa kasi Pero si ba Vice siya ang- early pa. Oh. Thank you, Vice. Vice. Salamat yan. Napatian si Vice Mayor Elcid Familiara. No, Yes. at least medyo subong nga Domingo pagwa nato naman tomorrow kay may mga opisina naman ready na kita, aware kita sa mga nagkakatabo. That's why it is very important nga mag-upod yun mo diri sa amon every Sunday morning kay medyo necessary ang mga information natin diri. Oh, uy, antes kita magano, remind ta sila nga kung magpa-car wash sila. Samtang ga-car wash sila, inuminom sila kape kag mapaluto sang pamahaw. Oo. Magadto na sila sa 635 Road. Nga yan isang aton nga masuod gid. Dira kita ga-pakarwash. Dira kita sa aton nga mga salakyan. Di siya makita. Mga salakyan, piyo ba? Makita siya sa likod sang Panasyatek sa tubang sang East Square Inn. 635. 635. Naming pizzada. Namin ginapitsaya doon na lang ano man lang ni ginaluto sa mga mahal nga mga restaurant na nami dyan nami kay nami dang ilang cook mo. Kag ang nami ang kodaya ang mga bakareta nila. Kag ang Bisaya nga manok bla nga gin prito bla. Hapok-hapok. Amo pa lang may Why ko ka-try. Malingaw ka gid. Kape lang gid. Tamo ka choice samtang ti siyempre gaulat ka da. 30-40 minutes ang imo da nga Car wash. na gina car wash. Ay, may detailing man sila. May manugpinta man sila. Kung ito da. Okay. One-stop shop kung gusto may guba-guba dito tayo mo sa lakyan. Samtang ka kayo da, kaon da sa ila. Ka sa 635 Road, kumpleto na ang inyong paglagaw-lagaw. Samtang ginalimpyuhan ang inyo mga salakyan. May time pa kita. Okay na to siguro. Tani mamangkot ko tani simu ko ng anong protokolo sang Cebu ka balo ka na. Cebu, hindi mo niyo. Actually, ang tanan niya from Cebu nga magpulit diri sa Bacolod, may special arrangement na ginahimo si Councilor Cindy Rojas. Okay. Ang mabudlay lang gid subong isa mo ni. Ang challenge subong sang LSI kay iban hindi makasakay kay wa isang letter of coordination o kon notice of coordination, letter of acceptance or notice of coordination, isa lang na sila mo. Ano pa, hindi sila kasakay. Emphasize naton dire para hindi man nayawan ng office ni Councilor Cindy Rojas wala. A week before, request na kamo nga daan. Mayroon nga urgent, malubong na kami buwas, hindi namon subong coordination letter. Kaya last week, nagmangayo ka na, para pagsakay mo, hindi kayo makompromiso. So again, sa itong mga auto niya LSIs, no, palihog request ka mo, may na-post there as Councilor Cindy Rojas sa iyang nga instruction sa iyang wall, i-comply na siya nga daan at least a week prior to your appointment dire. And ang Cebu, may special arrangement na siya. Sige lang next week bala kay mapuli December, i-remind mo lang ko, i-guest na naman din si Councilor Cindy Rojas siguro kay pangayuan ta sa blasang update naman because madamo-damo ang mapuli by December eh. And try naman labot si Congressman Greg Agastaya next week. Mga updates no. Alright, so i-discuss natin na further. But for now, ang sigurado kasi mo na kontak ka mo anay sa office ni Councilor Cindy Rojas, especially from Cebu ka mo. Kaya wala kita direct yung trip. Okay. Most of them, ginapaagi sa Iloilo. Okay. Gina-check ang ilang requirements, no? Thank Okay? you very much, Councilor. Councilor, damo ka pa mangkot kundi ng 635. Ara niya sa likod sang Panasyatek sa tubang sang East Square Inn. Oo. East Square Inn. Pwede man na iban, may kartulaman sila. 635. Basta ang Square, bago na siya nga do hotel block. do building nga. Actually, ka namin na sa likod sang sang Square bala, no? Although nito man sila yung sponsor. Pero ang Square bala, nagbulig na sa itong pandemic. Nagbato na sila mga cases natin, yung mga OFW, singit mga repatriate. Di worth man galing ilawag. Gusto ko gina isa-isahon mga hotel diri nga nag-unong man sa aton bala sang chimpos ang pandemic bala nga nag-open sang ilang mga portahan para i-accommodate mga positive naton jag sa mga OFWs naton diri sa syudad sa Bacolod, With no? that, thank you.
So, our time is up. Madamang salamat sa Yes. pag-upod sa amon diri. Kita liwat next Sunday. Hold on, gid, no? Observe gid sa protocol sa nahambal ko na. Kay tsak totong punto ni Vice Mayor Elcid Familiaran na dapat buhi kita pagsulod sini. Dapat buhi mo Buhi kita kita. pagabot sang vaccine kag sa pagkadula sa sini nga virus. Inagihapon ninyo kubos nga alagad, Konsehal Israeli Sing Salanga. Ini naman niyo boss ini naman ang inyo ko boss ng alaga dugin lamon ko na to. Doon nag 168 man ko. Mark Salanga. Sa Bacolod, Action Radio. Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod,